Ginbali ni Senator Risa Hontiveros na nagalaptang nga mga post sa social media nga nagapahayag nga ginpanawagan niya ang pagban sa video game nga Gorebox. Suno sa senadora, wala inisang kamatuoran kag ginpanawagan niya sa publiko nga hindi magpati sa mga fake news. Ginklaro ni Senator Hontiveros nga wala siya sang ginhambal o kun ginrekomendar o kun ginpamensar nga ipaban ang Gorebox o kun ang iban pa nga mga video game. Suno sa iya, wala pa gani makasugod ang investigasyon sa Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality, gani wala pa sang opisyal nga konklusyon o kon rekomendasyon ang komite nga iya nga ginapangunahan. Ang amo nga hearing natala na pala nga magsugod subong adlaw Hulyo 1. Ini nga investigasyon ang may kangtanan sa insidente sang pagpangluthang sa San Jose National High School sa Tacloban sa tung Hunyo 22. Suno sa kapulisan, isa sa mga ginalantaw nga posible nga naka-impluwensya sa menor de edad nga suspect amo ang video game nga Gorebox. Bangod report nga pirmi ini ginahampang sang isa sa mga menor de edad nga sospek. Temporaryo nga ginblock sang gobyerno ang pag-access sa Gorebox samtang nagapadayon pa ang investigasyon kag ginapangabay nga mapaligon pa ang safety measures para maprotektahan ang mga menor de edad diri sa Pilipinas. Ginsiling man ni Hontiveros nga ginimbitar nila ang developers ang Gorebox nga si Felix Philip nga naga-star dito sa Germany agud magtambong kuntani sa hearing apang nagbalibad ini nga magpakita sa hearing online man o kon personal. Suno sa senador, makabulig kuntani ang iya pagpartisipar agud nga mas maathag ang diskusyon bahin sa mga proteksyon nga yara sa hampang kag sa posible pa nga mga tikang para nga maproteksyonan ang mga kabataan. Luyag man sang Senado nga hibaluon kung may dugang nga responsibilidad ang online platforms kag video games sa pagpugong nga ma-expose ang mga menor de edad sa mapintas nga kaundan sina nga mga hampang. Pinutakte ng fake news yung office ko over the weekend. I never recommended or said, even thought about banning any game, including this Gorebox. So linawin ko ang nagban yan ay isang government agency natin. Wala pang rekomendasyon ni findings lumalabas sa Senate Committee on Women because we are still to hold the hearing tomorrow. So wag pong pangunahan nung mga nag-fake news over the weekend. Dun po tayo sa totoo. Ang totoo ay may mga batang napatay. May mga magulang na naulila sa anak. May marami pang bata na sugatan at malalim ang trauma. Si Senator Risa Hontiveros sa liwat subong adlaw Hulyo 1 ang inquiry sang Senate Committee kaangot sa shooting nga natabo sa Tacloban kung saan duha ka grade 9 students ang mga suspect.